pati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na. Kagkaron sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ipa-surveillance ko ang mga tao ginasiling mo, attorney. Para mahibalan ta kung matuod ang ginasugid ni Jack sa imo. Hindi mahimo nga magbutig si Jack sa akon, Bernie. Sige lang. Mahibalan ta gid ang matuod, attorney. Sige, Bernie. Kagaw gani. Nag-aayo ako sa imo. Basi kung trupa mo ang makakita kay Jack. Hindi lang ninyo siya pagtanduga. Papalala ako. Pwede naton siya may istorya. Oo, attorney. Makasalig ka. Hindi siya mano kung trupa ko ang makakita sa iya. Salamat. Salamat. Grabe ang problema dir, attorney. May report gani nga nakaabot sa akon eh. Nga pating anti-drugs unit nga nag-operate sa lugar ngayon eh. Daw involved man sa sindikato. Ha? Oo, attorney.
Amo pa inang ipabalidate ko. Kabudlay Puwerte kabudlay nga inkwentrohon mo ang mga subong sinang mga tao. Upod mo man lang ha. Upod mo man lang. Nag-tridor pa. Pero bahala na. May order sa akong halin sa ibabaw. Kaya ni ang tandai, attorney. Bisan sino pa siya. Bisan sino pa sila. Basta nag-interest sila sa mga illegal nga bahin diri sa kalibutan. Bungguon gid namon sila. Mapinatyanay gid kami, attorney. Wala gay ka mo makabata sa asawa mo, Chiyo ni Kanor? Wala, Jack. Daw kauluya kung tani nga isugid sa imo, pero ako ang may diferensya. Gasubo Ako man man ko sang babae sa una, pero wala gid ko makapabusong. Kasubo magalis sa gaboy mo, Chiyo. Paano na lang kung magtigulang ka ng kail? Kung magluya ka na, wala sa matipan sa imo. Kaya ikaw lang isa. Mugani. Bay na nga. Total, mapuli man ko sa utod ko nga babae sa San Carlos kung hindi ko na masarangan ng lawas ko. May mga utod ka pa mamanggali? Aw, 3 pa kami ang buhi. Puro babae ang mga utod ko nga buhi pa. Ang isa ato sa San Carlos, ang isa ato sa Hinigaran. Amo bala? Hindi ko na matultulan nga mga lugar na, Chiyo. Hindi mo kabisado ang Negros Sao? Hindi. Nakakadto na ko sang una sa Calatrava. Sa may gintrabaho kami dito. Pero mga isa man lang ko to kasimana. At ilapit tayo na. Lapit lang yang San Carlos sa Calatrava, Jack mo. Ay, gali ka? Oo. Wala kagit balas ang iban nga grupo sa Negros. Wala gitsoy. Bisan dito sa Iloilo. Wala naman. Kay nagkalamatay naman to ang mga abyan ko sa una. Amo gani nga ginpangisugan ko nga pangitaon ng lugar ngayon eh. Kaya amugid lang ini ang pwede ko mapanaguan. Ay, Jack. Sa sitwasyon mo subong kinanglan, damo ka lugar nga pwede mapanaguan. Diri sa amon okay gid eh. Pero hindi ta mapiho ang lakat sang panahon. Basi bala mag-abot ang tion nga matultulan ka diri. Yati kung wala kasing iba na katuan, paano na lang. Amo gani, Choy. Kon, mapabulitan niya ako sa imo, Choy. Nga magkakita ako sa ibang lugar nga pwede ko tiniran. May kwarta ako. Pwede ako makabakal. Di wala problema. Mapuligan ko ikaw sina. Gusto mo malakata sa Hinigaran sa utod ko aw. Nami man to nga lugar. Mangita na to balaklon nga balay. Para sa imo. Inang hindi lang gid mahal bala. Ang importante nga may tiniran ka lang. Inang may slosailuhan ka lang bala. Mayo, Gitsoy. Sa San Carlos pwede man to, Jack. Maapos ka lang niya makakita sang balay nga balaklon. Basta may kwarta ka lang. Oo, Joy. Bao salamat, Gid. Planuhan ta ni tanana. Kay makadto ta sa Hinigaran para malantaw mang lugar. Ipakilala ta ka sa utod ko kag bayaw. Kag sa mga hinablos ko. Payo kung dito ka. May kung dito ka makakita sa balay malapit sila para may makabuling sa imo dito kung magkaproblema ka. Oo, Joy. Salamat, Gid. Ate, sige. Istoryahan ko si Fatima. Kay malakatadayin.
para maplastar ko ng daan ng pwede na mo sa ilo ni Fatima. Kung may problema na diri sa balay. Kamot ng kamot. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Makulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat.
Major? Nakasigurado na kami sa ginahulugan ko. Ano ka no? Dapat hindi ka na magsalig sa iya. Kasi kung nakuha na siya sa pidiya, Wala. Negative ang suspetso mo, Major. Basta ganito siya subong kalalain kay why man siya income. ha? Wala man siya sa sala, Major. Wala man nakalabot ko sa iyang items. Muning problema, wala siya sa salap doon sa akon. Hindi pala. May balayran pa siya sa imo? May kulang pa siya. Ang nagligal pa nga items. Kag, muning problema kay daw, hindi na siya magbayad o kung hindi ko siya pagulugan liwat. Sigurado ka? Nga wala ka niya ginhulog? Siyempre sigurado ako eh. Para sa akong gasugi siya sa matuod, Major. Okay. Ote, anong plano mo? Plano ko tani hulugan sa liwat. Galing sila nga malaylo siya ko nanay. Bidakol ba siya sabay mo mataboy. Nadlok siya nga base kung may ngalan ako na siya sa piliya. Kag base kung hampak ko naging siya ko no. Hindi ina malayo nga matabo. Basi kung nagkanta ng tao mga ina, nga nadakpan sa piliya. Ay, hindi, Major. Kilala ko si Rapon. Hindi magpiyayat ang tao nga to. Bisan anon pa nila to. Ninyo, magluwas sa piliya. May dapat pa kita kabalakan. Ano naman ina? Bago ang head sang unit sa region. Bagsiki na. Si Major Bernie Bakura. Straight siya. Bisan anhon ta, hindi gid siya makuha. Amo nang halalungan ta subong ang iya grupo. Istorya ha, Abi. Isa pa, Major. Wala sa imposible kung kwarta ng magulang. When money talks, people will listen. Nins, Bata kita siya. pabagtagan ko lang anay hulag niya. Pero damong gatimbre sa akon. Budlay siya. Kagkabaskog siya kayo. Kagtuhalin din sa ibabaw ang order niya. Dito siya nagkuha sang order. Gali, ha? Sige lang, ha? Basi kung nagi, malang ang pasikat sila. Magdugay na di, matintar gina siya. Kasi bagay kung pinsarong gid, palariho lang na sila talang sa iban pa sa unang nga nagpasikat man. Pero pagkadugay na, gawpo na lang sa no, di ba? Maitani ko magsubong sinha para hindi kita magproblema sa iya. Para tayo yun ang transaksyon na. Sige na, kontak ka na ng tatpermi, ha? Timbrihan ta lang ka kung may delikado. Ate, okay. No problems. Hindi lang galing madulas pinsel ko kay iti. Nadulaan na tayo sa income sa kapis. Why na tato sa tao nga sarang tatagdagan? Ang konta ko, nadlok naman magulag subong. Kaya mainit na siya ko, no? Sige na. Kontakon ko ang kilala sa tao ko dito. Basi kung pwede pa siya dagdagan. Siya lang anay pahulagon pa. Samtang mainit pa ang hanan sang kontak mo. Hindi. Wala ako sa atraso sa inyo, sir. Hindi. Jack? Hindi, sir. Jack? Wala ako sa sala sa inyo. Jack? Hindi. Jack? Hindi. Jack! Jack, bugtaw! Jack, na ano ka? Ginamgo ka? Fatima. Ay, Diyos ko. Ginapamalas ka, Jack.
Ilisin bayo mo. Ang kuhaan ko ikaw sa tubig, ha? Kag ilisin ang bayo mo. Kipasa kag ikaayo sa balas. Mainom ka pa, Jack? Hindi na. Galain na pamatsag mo? Mainom ka bulong? Hindi. Okay lang ako, Pat. Diyos ko, ginapamalas ka, Jack, ha? Kalain sa damgo ko. Ha? Nga, Subong sa itong nagkakatabo. Hindi ko gustong nagkakatabong eh. Anong damgo mo, ha? Ginasakit ako sa mga pulis. Pero ang itsura niya, itsura ni Warden, Jack? nalainan ako sa nagkakatabong ni Sakon. Doon nagbalik naman ang isang una. Nasigi ako panako. Doon sobra pa ako sa ilagang bisan din lang ang buho. Masunod para lang makapanago. Jack? Hindi na tanay ako luyag na matabuhin ni Sakon. Luyag ko makapangabuhi sa normal. Malinong. Nga wala sang ginakatahapan. Pero hindi pag itugot sa Ginoo, Fatima. Nasulat na siguro sa palad ko nga mo sining kabuhi ang bagyan ko. Hindi, Jack. Mga pagdilaw lang ini sa imo sang Ginoo. Salig lang sa iya. Matapos kinangtanan yung mga problema mo. Fatima. Oo, Jack. Ari ako. Updan ko ikaw sa pagatubang sa mga problema mo. Hindi ko ikaw pagbayaan. Tungod maayo ka nga tao, Jack. Hindi ako maghalin sa tupad mo. Tungod matarong ka nga tao. Away inisang maayo kag malain, Fatima. Siguro ko nangin malain ako. Kag nag-upod lang ako sa biyahe sa mga malain nga tao. Wala ko magyan ini. Subong. Wala kong tani magamo ang kabuhi ko sa sulod sa prisuan. Jack. Pero hindi ako magpadahos sa ila. Gintugot pa sang Ginoo nga makabalagyo ako sa prisuan. Para maluwas kong kabuhi ko. Kaya kung dito lang ako, mapatay ginila ko. Jack. Ginatagan ako sang Diyos ang kaigayunan nga mabuhi. Kani gamiton kong kabuhi ko para awayon ang mga malain nga nagatinguha nga pierdihon ng maayo. Jack. Ko, Fatima. Mabato ako sa ila. Bahala na nga mapatay ako. Oh, Diyos ko, Jack. Bahala na nga mapatay ako. Basta nagahimo ako sa mayo. Sang sa madula lang ang kabuhi ko sa wala sang kapuslanan. Hindi ka makasarang sa ila, Jack. Una, best wanted ka. Ikaduha, ikaw lang isa. Wala ka sang mahimo sa ila, Jack. Masarangan ko sila, Fatima. Buligan ako sa gilo. Jack? Hindi ko man sila matapna. Pero mapahagan-hagan ko sila. Gamiton ko ang tribo nga gintukod ko. Awayon na mo ng mga kriminal kag sindikato nga nagahalit sa ila pareho. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dalain
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado. Mga abyan, sundarin niyo sa pagbamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan, ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.